Kung nagasakit ang likod kag ulo, ipamasahi kay Emilio. Emilio Magbanwa. Kung nagapalanakit ang kamot kag tiil, ipapisil kay Romel. Romel Pineda. Kung ang lawas nagabatyag sang pagpalangapoy, ipamasahi kay Makoy. Maki Paloma. Kung lapyo ka permi, ipamasahi kay Terry. Terebel Paloma. Sa Syra Blind Massage, magkadto na kay intertinaron ka ninang Hana. Hana Ariola. Syra Blind Massage, ang dalangpan sa mga nagapalanakit ang kalawasan. Syra Blind Massage, yari lang kami nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Cabancalan City. Syra Blind Massage. Mag-relax na, magpamasahe na.